Ang pagtuon subong isa naman ka kahigayonan nga kita maga-review, magahusisa, magatalakay sang aton leksyon sa eskwela sabatika sa sining nga semana. Kagini ginadala sa inyo sa Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department. Diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag aton ginapasalamatan kag aton dayawon ng Ginoo nga sa sini nga adlaw ang akong partner isa ka Batikan, maisog kag dungganon nga tawo diri maestro naton diri sa Central Philippine Adventist College Theology Department. Wala sang liwan kundi si Pastor Rafael Carado. Pastor, mayong adlaw sa imo. Yeah. Ako naman si Pastor Luisito Tomado, ang host sining aton nga programa ang Pagtuon Subong. Pastor, sa hindi pa naton padayonon ang aton nga pagtuon, ako anay pasalamatan ini mga tao sa likod sa aton kamera nga kun wala ni sila, wala gini ang aton nga programa. Si Engineer Frederick Linatan, si Sir Elberey Tapaya, si Rodel Vargas, kagiban pa naton si Ryan Banjola, kagiban pa naton ng mga student assistants nga mo ang pakikidalom kag nagasakripisyo sining aton nga programa. Aton man pasalamatan ang si Ma'am Aragon. Yes. Sa pahulam sa iyang opisina. Sa iyang opisina. Nga daw ginhimo tanan nga studio ang iyang nga opisina. Amo na mga kauturan way pagid kami studio. So gapanghulam lang kami sa mga lugar. But nevertheless, salamat sa kay Pastor kag Mrs. Aragon nga nagpahulam sining ila opisina nga aton ginagamit. Kag kanami man daw real man nga studio ang aton subong nga position. Pastor, aton man pasalamatan ang aton mga sunod sa aton nga programa, hindi lamang diri sa Negros Occidental, hindi lamang sa West Visayan Conference, Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capiz, sa Guimaras, kag bisan man sa Southern Mindanao Mission, sa Dajanga City, sa Coronadal City, sa Sarangani, sa South Cotabato, sa North Cotabato, sa Maguindanao, nga mga Ilonggo speaking naton nga mga kauturan, kag sa bilog man nga kalibutan. Aton pasalamatan si Jobert Gonzales nga mo ang naga-play sang alumnos sa SIPAC. Naga-play sang aton nga lesson sa Hope Channel dito sa Mindanao. Wow! Yes. Thank you, good Sir Jobert. Pastor, hindi na kita magpaligoy-ligoy pa aton padayonon. Aton anay basahon ang aton nga sadsaran nga teksto sa aton leksyon numero 5 sa sini nga semana. Si Kristo sa langit non nga sanktuaryo. Lesson 5. Ang aton sadsaran nga teksto makita naton sa taga Pilipos 2 versikulo 9 kag 10 akon basahon. Busa ginbayaw siya sang Dios sing mataas gid kag ginhatagan siya sing ngalan nga labaw sa tanan nga ngalan. Agud nga sa ngalan ni Jesus ang tagsa katuhod magapilo sa langit kag sa duta kag sa dalom sang duta. Dalayawon ang Ginoo sa aton nga sadsaran nga teksto. Aton iduko ang aton mga kauturan, aton mga ulo mga kauturan sa pagpangamuyo. Langit non kag maluluyo nato na namon nga may sa sinigid nga tiyon sa liwat kami nagapasalamat sa imo. Tagay kami kaalam abrihi ang amon mga pangunahuna. Agud nga amon mahangpan mainsindihan ang leksyon nga amon pagatun-an sa sinigid nga tiyon. Agud Ginoo nga may ikahatag kami, may ikadugang kami, may ikapuno kami sa panahon nga kami magtambong sa amon klase sa eskwela sa Batika. Kag hindi lang kundi mangin amon inigabayan sa pagpalig-on sa amon pagtuo tubtub sa imugid nga pagbalik. Salamat nga ikaw upod namon upod sang balaan nga espiritu sa amon pagtuon sa sinigid nga tiyon sa ngalan sa amon
bugtong nga manluluwas si Ginoong Hesukristo. Amen. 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 Pastor, ang atong leksyon sa sininga semana, Christ in the heavenly sanctuary. Sa Ilonggo, si Kristo sa langit nun nga sanctuaryo. Yes. Ano ang imo nakita, Pastor, sa aton nga introduction? At least, may giya kita sa aton nga pagtuon karon sa bilog nga semana. Sa aton nga leksyon, subong nga semana, aton i-connect sa nangligad nga Yes. semana. Akon ginlantaw sa Facebook ang inyong pagtuon sa nangligad nga semana. Yes, yes. Kag aton gintun-an ang pagka-Dios ni Kristo, ang iyang pagka tao, kag Yes. pagka-membro sa Trinity, o kon three persons. Yes. Kag sa sining gabi ato naman tun-an ang pinaka-crucial niya nga trabaho bilang isa ka mataas nga sacerdote. Yes. Kag ini importante labi na gid sa aton karon nga kinabuhi sining ulahi nga mga adlaw. Yeah. Kag isa pagid, Pastor, nga akon man nakita nga sa pag ang langit nun nga sanctuaryo, amin ang dutan-on nga sanctuaryo, amo ang landong sang langit nun nga sanctuaryo. Sa ministeryo Yes, ni sa Ginoong ministeryo Hesus. ng Hesus. Kag sang ligad nga semana aton nahibalaan nga si Kristo didto nakita ni Juan Revelador nga nagsaylo sang iyang ministeryo, sang iyang pag sacerdote sa pinakabalaan nga hulot. Kag amo ni subong ang aton nga leksyon nga aton ni atong karon sing madalom-dalom kung ano ang ginhimo ni Jesus sa iya pag-transfer, sa iya pagbalhin, sa iya nga pagserbisyo dito sa balaan nga sa pinakabalaan nga hulot. Yep. Kag ang hambal ni Mrs. White nga kinanglan kita nga mga tao sining ulahi nga mga adlaw intindihon gid naton ini tungod kay siling pa imposible para sa aton nga mga nagakinabuhi bilang Kristohanon ang pag-ehersisyo sang aton pagtuo. Yeah. So importante gid ini nga tema, Pastor. Yeah. Kag ang isa pagid man sakto na, Pastor. Kag isa pagid ang intercessory work ni Jesus. Oo. Kag aton man ni mabalaan, Pastor, nga kita nga mga Adventista nakahibalo kita sa ginatawag nga investigative judgment. So amo man na ang aton medyo tungkaron sa sini nga semana. Kay crucial ini mga kauturan nga buluhaton o kon aton paghibalo sa aton nga doktrina o kon sa aton nga pag sa aton nga mahibalan bilang mga katawhan sang Ginoo sa umalabot nga mga kapanahonan. Yes. Kadto kita, Pastor, sa aton Sunday nga lesson. Okay. Supreme sacrifice of Jesus. Yes. May isa ko di, Pastor, before ihatag na kon sa imo ang imo nga insight. May isa ko di nga nakita nga ang sakripisyo ni Kristo sang nagligad nga mga kapanahonan, labi na sa iyang pagpanaog diri sa duta, hindi ni siya maligwat. Irreversible kung sa English pa, and final. Okay. And it gives certainty to the goal ahead of us. Nga naghatag sang kasiguraduhan kung ano ang aton palaabuton. Yes. So, isa na sang akon nga nakita. Labi na ang iyang pagpalansang sa cross. Ang iyang sakripisyo. Hindi na to ya maligwat, hindi na to maliwat. Final ginto ya. Ti karon another ministry, another nga bulaton, ang ginhimo iya para sa aton. And that's our lesson for this week. Yeah. Amo na nga ang kamatayon ni Kristo sa cross nagasimbolo ini sang kamatayon sang mga kasapatan nga gingamit sa sanktuaryo. Kag isa ang kamatayon ni Kristo sa cross amo ang katumanan kag final
Hindi na siya siling nga may dual fulfillment pa. Ang kamatayon ni Kristo sa cross, sakto na, Pastor. It's certain, irreversible. Hindi na gid pwede maliwat. Yeah. Kag isa pagid, Pastor, nga akon man natalupangdan. Nga aton gid dumdumon mga kauturan nga ang Dios siya hindi pwede mapatay, Pastor. Okay. Yeah. Because He is immortal. Yes. Immutable, eternal, wala sing sinugdanan, wala sing katapusan, wala sang pagbago. Pero nga si Kristo na patay. Ato na ibalaan, Pastor, sang ligin nga si Mana, nga si Kristo is 100% God and at the same time 100% human. So, wala iya napatay ang iyang pagka-Diyos. Ang iyang pagkatao amo ang napatay. Yes. So, ina nga sakripisyo niya unless magpakatao siya, hindi siya makaluwas sa aton. Unless manaog siya, kiti daw aribla kita pastor sa bubon, nga hindi gid makalabot sang kalat o kon sang kamot, kinanglan manaog gid ang isa ka ang rescuer, kag didto kuhaon kita kay pananglia daw pareho na bala na nga daw lipong kita sa dalom. So hindi kita makabulig sa aton kaugalingon. That's why the rescuer has to go down and do something kay ti helpless kita. Lipong na kita sa dalom sang bubon. So manaog siya to bring us up. So amo na ang ginasiling naton nga ang ginhimo ni Kristo sa aton irreversible, hindi na maligwat, hindi na maliwat. That has been done. So ang aton subong nga punto nga ato siya subong sa langit, ano ang iyang ginahimo didto. Yep. So kung aton dugangan, no, Pastor, no, ang punto diri sa Sunday nga si Jesus Christ, si Ginoong Hesus nagpakamatay. Yep. Kag nagsimbolo siya sa tanan nga mga nagkalamatay nga mga animals. Sa aton nga ginhambal. No. Kag ini painchindi sang supreme nga gugmaman sang Dios. Yes. Wala sing tupong. Wala sing tupong. Kanami sa imo gingamit ko. Wala sing makadaog nga gugma. Wala sing makalabaw. Ang iyang kamatayon sa cross, expression sang iyang gugma. Damo ako nga mga pamangkot nga ang si Kristo gid ang nagpakamatay sa cross, no? Nga ang hindi pwede ang mga anghel, nga ang si Kristo gid ang magpakamatay sa cross. Sa nangligad nga si Mana, i-connect na ako ni siya. Ang akon nga sabat sa tong mga pamangkot nga ang si Kristo kinanglan magpakatao. Nga kinanglan tao nga itudlo ginaton sa iglesia nga si Kristo 100% human. Yes. Tungod kay ang tao lamang ang pwede mapatay. Sumala sa imong istorya. Yes. So kung hindi siya tao, wala siya napatay. Wala siya napatay. Kaag nga ang kinahanglan siya mapatay. Amo ni ang pamangkot, Pastor, nga aton sabton samtang kita nagapadayon sa pagtungkad kung ano gid ang meaning sang kamatayon ni Kristo dito sa cross. Ang pamangkot, Pastor, nga ato na sabton karon nga dugay-dugay nga ang magpakamatay gid siya. Yes. Kanami sa imo nga punto nga ang Dios siya hindi pwede mapatay. That's why magpakatao siya 100%. Agud tong maluwas kita niya, agud tong ma-fulfill ang iyang supreme sacrifice sa pagluwas sa aton. Okay. Kadto kita, Pastor, sa Monday. Ari na aton nga kwan. The Lamb of God. Okay. Ang kordero sang Dios. Okay. Aton ni na, Pastor, inang Lamb of God nga praise. O kon ang kordero sang Dios. Famous ginini sa baba ni Juan Bautista. Sang ginbautismuhan niya si Kristo dito sa suba sang Jordan. Nga nagsiling si Juan Bautista, ari na ang kordero sang Dios. Yes. Nga bisan ang sandali, ang iyang higot sang iya sandalyas hindi ako takos nga maghubad. Yes. Ano imo, Pastor, da nga ma-share sa word nga Lamb of God? Kung imo tun-an ang phrase nga Lamb of God,
maton gid ni tama ang imong gambal pastor nga aton gini makita ni siya premente sa sinulatan ni Juan. Yep. Aton makita ni siya sa gospel nga sa dako nga Juan, hambal pa nila sa dako nga Juan kag sa gagmay nga Juan. Ilabi na gid sa Book of Revelation kay si Juan mangyapon ang nagsulat sa book sa Revelation dito sa bugna kapitulo 5 bersikulo 12. Yes. Siling pa dito only the Lamb of God. Of God. Amo na gyapon ang gin-mention Lamb of God gyapon dito. Kag kung imo lang taon dere si Juan bilang Hudiyo, ara gid sa iya huna-huna ang konsepto sang sanktuaryo. Sanktuaryo. Oo. Ara gid sa iya ang konsepto paano ang Lamb of God mapatay, paano ang Lamb of God ang kordero, ang kordero ginapatulo ang dugo nga nagasimbolo, okay, sa ministeryo ni Jesus Christ halin sa iyang pagkatao hangtod sa iyang kamatayon. Yeah. Pastor tuod ginaya nga mga kauturan kung atong review ng atong nagligad nga mga leksyon. Labi na ang earthly, ang dutan-on nga sanktuaryo. May ara, pastor, nga mga may sacerdote, okay, may halad, may kalayo, yes, may insenso, may candlestick, may kandilerohan. So, kag may makasasala. Kaya ang makasasala, amo ang nagadala sang iyang halad, kag siya gid mismo amo ang magpatay sang iyang halad sa tubangan sang sacerdote. So, ina ang halad, amo na siya ang Lamb of God. Ti subong sa aton yang konsepto nga wala na kita subong gadala sang halad. Kay si Kristo na amo ang naghalad sang iya nga kaugalingon dito sa cross sa Kalbaryo. So, ang iyang dugo sa sunod sa atong leksyon, His blood is enough. Sa tanan nga sang unaya ang blood sang karnero, enough lang sa isa ka tawo. Kung ako makasasala, ako lang gid hindi ko pwede nga akon halad para sa aton nga duwa. Tagsa-tagsa ta maghalad. Pero with Christ karon niya, ang iyang dugo is for everybody. And that is masiri pa, is even thicker than the blood of those lambs nga ginpanghalad, ginpamatay sa tagsa-tagsa. Okay? So, ang Lamb of God, amo si Kristo nga nagpakamatay dito sa cross, sa Kalbaryo. So, Pastor, may duha ko ka punto nga idugang. Yep. Una, sa kamatayon, ini nga lamb, hindi na kita amo ang nagadala sini. Ini nga lamb gim-provide ini sang amay. Yes. Para sa aton. Meaning wala gid kita sing effort sini pastor. Nga tawag pa nila. Wala kita sing hago. Wala kita hago, way kita buhat nga aton nga para nga magdala sang ikapulo o offering. No, ini gin-provide na sang Diyos. Ang Diyos mismo ang naghatag sang lamb nga amo si Jesus Christ. Ikaduha, pastor, ang elemento sang dugo. Medyo kung imutun-an daw ka makatilingala tungod kay ang dugo amo ini ang nagadala sang sala sa sang carrier siya sang sala dito sa sanktuaryo. Kaga kung imo lang tawon dugo man ang nagalimpyo sang sanktuaryo. Kaga sa sini nga punto ako nakita ang sabat nga kinanglan si Kristo mapatay sa krus. Tungod, pastor, kay kinanglan magtulo unang lang nga sabat, practical nga sabat, kinanglan magtulo ang dugo ni Kristo sa cross, kay ang dugo nagasimbolo ini sang cleansing element nga ara dito sa daan nga sanktuaryo. Yes, kanami, pastor, sa imo nga punto. Kag may dugang pagid ko, you see. Sa panahon sang sanktuaryo, kung hindi ang mga makasala maghalad, ang requirement, ang kinahanglan sa sanktuaryo o kon sa templo sa Jerusalem, ang wala gid dagta nga klase sa halad. Perfect. Oo. Kag ang pinakaali gid niya, hindi kay reject. Oo. Kung may napulo ka karnero, ang pinakanami gid ya among imo halad. Hindi pwedeng ikaduwa, ikatatlo, ikapat. Ti ang punto mandra nga ang pinakaali sang langit amo gid ang iya ginhalad.
Yeah. Na. So, isa na mga kauturan, you see, wala gid kita ya ka hindi way kita ya sang kahago-hago nga magdala ginhatag sang Dios amo na gani nga 1:3:16 ginhigugma sang Dios nga ang pinakaali amo pang iya ginhatag. Kag wala luwas nga pinakaali, pastor, wala nagidaya sang nabilin kay ang only son iya ginhatag. Sa aton pagani sa una gani ginatos pang ila karnero. Dinosina pang ila karnero, tigin pili nilang pinakali. Mapatay ni isa mahalad, damo pa nabilin. Pero ang ginhimo sang langit, wala gid sang nabilin. The only son. Amen. That's why, amo na siya ang isa ka punto nga dapat naton talupang doon. Kag pastor ang isa ka punto. Nga, kung hindi pa kita maluwas, tungod sang ginhalad sang Dios sa aton nga si Kristo, bugo daw lipong nagigita yan, hindi pa kita maluwas. Nga everything has been provided sa ato. Ami nga punto, pastor. Kag sa pagdugang, no? Ang buluhaton ni Kristo bilang isa ka Lamb of God, why lang natapos dito sa cross. Ang aton leksyon nagambal nga ini nagapadayon sa dira nga siya nagsaka, nagkayab dito sa langit. Kag siya sa libro sang Hebrews, supplemental ni siya sang libro sang Daniel, libro sang ni Juan. Sa libro sang Hebrews nagambal nga si Jesus nahimo bilang halin sa pagka-Lamb of God, halin sa pag-sacrifice niya. Na siya naman ang nahimo nga high priest. High priest, mataas nga sacerdote. Mataas nga sacerdote dito sa langit. So, amo na pastor nga ang ginhimo ni Kristo, siya amo ang kordero, siya among halad, siya man mismo amo ang sacerdote. Siya naman ang sacerdote. So dito siya sa langit karon bilang aton sacerdote. That's why ang aton simply practical nga sa una pastor ya makumpisar kamo. Libutang ang imo kamot makasasala kay butang mo kamot mo sa ulo sa imo sakripisyo. Ituad no ang imo mga sala samtang gapamati ang sacerdote. Ti karon niya siling sang Hebrehanon, we have such a high priest. Ngo nga ang sanctuaryo hindi na ginhimo sang tao sang kamot kundi ato na sa langit. That's why ang ato niya nga pagkumpisar is not anymore sa tawhanon nga mga sacerdote o kon mga pare. Ato na sa langit non naton nga pinakamataas nga sacerdote. That's why in the name of Christ, sa ngalan ni Kristo permi ang aton nga pagpangamuyo. So ina klaro-klaro ina nga emphasis nga giuntat pati ang sa dira nga kuha ni Kristo ang pagkasaserdote. Nag-assume niya ang pagkasaserdote na untat ang buluhaton sa mga saserdote diri sa lupa. Ilamedagid ang buluhaton nila nga amo ang tagapagpatunga sa tao. So hindi na kita kinanglan magkumpisal sa mga pari sa lakton nga istorya. Kag isa pagid pastor, ang punto sa aton leksyon sa aton nga Martes nga we have a qualified more than highly qualified high priest. Kay dito perfecto, wala siya, hindi siya tawhanon. Wala siya sang sala, wala siya ginbayaw siya siling sang aton nga sadsaran nga teksto, wala sang nakita nga sayop sa iya. So that's why very qualified or even more than qualified siya bilang aton mataas nga sacerdote. So kung imo lang taon diri sa Martes, no, ang trabaho na sang aton nga sacerdote sa langit, labi na gid sa pinakabalaan nga hulot subong, amo ang taga pagpatunga. Nahimo siya nga taga pagpatunga, intercessor. Amo na ang sa aton nga Wednesday, sa aton Miyerkules. Diri sa Miyerkules. Intercessor. Kag kung aton nga emphasize, no, i-connect na kon pastor, no, sa nangligan nga semana. Nga kinanglan kita nga mga Adventista i-emphasize gid naton nga kinanglan 100% si Jesus tao, 100% si Jesus Christ Diyos. Ini nakita nakon ini nga konsepto sa sanktuaryo tungod sang sang function ni Jesus Christ nga tagapagpatunga, intercessor. Siya lang gid ang qualified
nga maging intercessor, hindi pwede anghel. Kaya Hindi to pwede. kay inambal ko nga hindi pwede ang anghel. Yeah. Tungod kay siya lang ang 100% nga tao, kag siya lang ang 100% nga God. Now remember mga kauturan nga kita nga mga tao sumala sa Biblia tungod sa aton pagkamakasasala na separate kita sa Dios and the glory of God hindi naton kaya. Hindi na nakata. So kung imo lang tao no magtudlo ko sini ginakumparar ko ni siya sa piso pastor sa teaching of Jesus ginakumparar ko ni siya sa piso bala kung imo ipakulbon ang piso ang hari to butang tabi ang hari sa babaw ang patay sa dalom no duha ka elemento dara daw ginakumparar ko kung imo parehason sa piso si Jesus Christ ang iya nga pagka-Diyos amo ang nagaatubang sa babaw kag ang iya nga pagkatao amo ang ara sa dalom nga sa diin ang tao makapalapit sa Dios pinaagi kay Jesus Christ lamang kag ang aton nga mga concern mapadala sa amay pinaagi lang man kay Jesus Christ kay siya lang ang iya lang nga pagka-Dios amo ang makapalapit man sa amay. Kanami nga punto pastor sa labi na sa imo nga ilustrasyon sa kuwen nga piso. May isa pa gid pastor nga akong idugang you see. Si Kristo daw amo bala siya ang bridge. Oo. Connector. Oo. Pareho bala magkadto kita sa isa ka lugar hindi ta kilala. Oo. Pero tungod sang aton amigo nga kilala naton, kilala man niya ang isa ka tao. Na ti siya amo ang magpatunga. Ti amo na pastor 100% God. So sa aton pagin kaptan niya ang kamot sang Ginoo kay Dios man siya 100%. Ginakaptan niya man ang aton kamot nga tao kay 100% tao man siya. Kag pinaagi sa iya gin pasag-uli iya. Gin pakilala iya. That's why amo na nga wala gid sang iban nga makakuha sina nga rule nga papel luwas lang kay Kristo. Hindi pwede anghel, hindi pwede sino pada nga mga klase sang bisan isa pa milyon pa nga mga anghel. Hindi na pwede makuha nila nga klase sang papel nga ginhimo ni Kristo. Kag amo gid ini ang biblical nga pagtulon-an amo na pastor nga nabatian ko tong inyo discussion ni Pastor Doroy ng Ligad nga mali gid ang pagtulon-an nga si Kristo tao lang. Tao lang. Kinanglan si Kristo Diyos kag tao para matuman ining mga ginahambal diri sa Hebrews kag sa Book of Revelation. Ti amo na karon pastor sa mga drawing bala pastor makita nato na sa mga picture naton nga ara ang judgment ara ang 10 commandments ara ang Dios nga amo ang judge si Kristo amo ang aton advocate amo ang aton nga mananabang ti ginaagbayan niya tao kag ginapresentarya sa do amo nang picture nga ginapresentarya ti masiling si Kristo amay ini nga tao pasayloa siya kay nagpati siya sa akon iya ginkuha ang dugo nga ginpaagas ko iya ginpakabalaan so pinaagi sinang akon dugo amay please pasayloa siya we don't have the reason to be we don't have the merits to be forgiven kay makasasala but because we believe on Jesus si Jesus amo ang nagapatunga amay pasayloa ti siling sang amay mapulpog ang amay sang iyang nga martilyo sa hukmanan kan sila forgiven ginpatawad not because we are worthy of being forgiven but because ang dugo ni Kristo nga aton gintuhan amo ang nakaluwas sa aton. Kag ina nga punto pastor makita ina sa type dito sa sanctuary nga ang mga katawhan sa mga Israelites wala sila sing part dito sa sulod sa sanctuary. Only the high priest amo na nga ang role sang high priest as intercessor very important sa aton nga maintindihan naton labi na gid sa aton kaluwasan sining ulahing mga adlaw tungod kay para nga aton ibutang kay Jesus Christ ang aton pagtuo bilang aton high priest kay siya lamang amo ang tagapagtunga naton sa aton between sa aton Ginoo. Kadamo pagid para sa aton punto galing way nakita sang panahon. Way nakita time. Ari nakita pastor sa katapusan Day of Atonement. Anong imo nakita di Pastor Carado sa there is a Thursday. No. Of course aton natun-an mga kauturan nga duha ka
tion ang mga Israelites mayara sila ang ilang mga services sa sanctuary. Mayara sila ginatawag nga daily services. Kag mayara sila ginatawag Day of Atonement. Kaisa lang ini sulod sa isa ka tuig. Ang mga Hudiyo, ang mga Israelinhon, pinaka-espesyal ini nga adlaw sa ila tungod kay amo ini ang adlaw nga sa diin pagapanason ang tanan nga mga sala nga gindala pinaagi sa sang saserdote, pinaagi sa mga halad nga mga animals dito sa sanctuaryo sa sulod sa isa ka tuig. So sa pag mag-abot na ining Day of Atonement, excited ang mga Israelinhon tungod kay amo ini ang panahon nga pagapanason na limpyuhan na ang sanctuaryo. So ang atong leksyon nagambal pastor nga ara na kita karon sa panahon o sa ministry ni Jesus Christ, kung si Jesus Christ ara na siya sa pinakabalaan nga hulod. Climax. Amo na ini ang adlaw sang ang lunggo sa atonement. Pagtubos. Pag-adlaw sang pagtubos para sa aton. Kag ini aton natun-an nga nagsugod ini sang 1844 sa aton nga doktrina. Yes. Kag katapusan pastor nga punto. Ang during the Day of Atonement sa panahon sa mga Hebrehanon, hindi nila makita ang sacerdote nga nagsulod sa pinakabalaan nga hulot. Iti pinakabalaan tuway sa makasulod mo. Yes. Ang excitement sang mga katawan nagahulat sila sa gwa. Nga sa pagguwa sang sacerdote, it means nga successful ang Day of Atonement. Victory. Kag magpinalakpak sila kay ginbaton sa Ginoo ang pagpatawad sa ila sa bilog nga tuig. Ang punto man pastor diri nga we will be excited nga magwa na si Kristo halin sa pinakabalaan nga hulot. Subong didto siya. Hindi ta makita the same sang panahon sa una nga hindi nila makita pagsulod sang pinakamataas nga sacerdote sa pinakabalaan nga hulot. Ila lang ginapaabot nga magwa na gani. Amo man na sa aton mga kauturan nga we are now excited nga magwa na si Kristo sa ministeryo nga ginahimo iya sa pinakabalaan nga hulot subong. Kag ang pagguwa ni Kristo sa pinakabalaan nga hulot ini nagarepresentar sang iya nga ikaduha nga pagbalik. Kag ako nakita pastor nga ang mga Israelinhon sa una sa panahon sa nila ni Moses excited gid sila kag grabe gid ang ilang pagtutok kag preparasyon sa sining adlaw. So kung karon ang aton leksyon naghambal mga kauturan nga ara naman kita sa adlaw sang paghukom, si Jesus Christ ara dira sa pinakabalaan nga hulot, kinahanglan man kita bilang mga katawhan sang Dios sining ulahing mga adlaw, excited man kita nga nagalantaw sa buluhaton ni Kristo. Excited man kita nga nagapaabot sa iya nga ikaduha nga pagbalik. Mga kauturan, kadamo pagitani sa amo ni hatag. Pero kay bay nakita panahon, Pastor Carado, thank you very much. Nagdamo pagid ka sikad-sikad pagid si Pastor Carado sa paghatag, but nevertheless anyway may dason pa mga kauturan nga mga panahon. So kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton, wala giguro namon mahatag sa inyo ang tanan, pero at least nahatag namon ang mga major nga mga punto nga may mabalo na kita sa aton tagsa ka mga eskwela sa Batika sa karon nga Sabado kag sa aton man personal nga pagtubo Kristohanon. Pastor Carado, magapangamuyo kita. Sa di pa ako pangamuyo, akon gina-imbitar ang tanan naton nga mga kauturan nga tun-an pagid naton ang aton leksyon sang sincero pagid kay madamo gid kita makuha diri kag sa aton nga mga batan-on dira nga gusto mag-theology kag tulang kamo diri sa Central Philippine Adventist College kag mag-enroll para nga kita maka tuon pagid sing madalom mahitungod sa sanctuaryo. Aton idoko ang aton mga ulo sabtan kita magampo. Amay nga langit non yara ikaw sa katasan sa mga langit. Kami nalipay Ginoo nga ikaw amo ang amon tagapagpatunga karon. Ikaw nagahukom sa amon. Ikaw amo ang high priest nga amon nga kinanglan sa ligan. Kabay pa amay nga sa amon nga pagkatawhanon amon itugyan sa imo ang amon kaugalingon
Kay tungod pinagi lamang sa among kaugalingon wala kami sing mahimo. Amon ini ginatugyan sa imong kamot kag kabay pa samtang kami nagapaabot sa imong kaduhang pagbalik. Kami excited sa pag-share sining nga balita. Kag excited kami nga nagahulat sa imong paggawa sa sanktuaryo. Salamat Ginoo sa pag-upod sa amon. Sa ngalan ni Hesus nga among manuluwas. Amen.